Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Action Radio Bacolod #1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us #1. Action Radio Bacolod #1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Action Radio Philippine Standard Time, last city size. Ang oras ginadulong sa inyo sang The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, last city 8 na. Maying gabi kalibutan, welcome na sa pagpangalagad sa Action Firing Line. DYEZ Action Radio sa Bacolod Weather Update. Antes pa naman ang tanan, sinar na kita sang panahon sa aton nga linya, Sir Gan Republika sang Provincial Disaster Management Program Division. Sir Gan, mayad nga gabi. Mayong gabi action bay kag sa aton mga listeners sari hatag naton lakat sang aton chimpo sining gabi. Lunes kita karon Febrero 22 si Aureng halin kagabi tropical storm na downgrade siya sa mga alas 11 karon sini naman nga alas 11 sang aga isa na lang siya ka low pressure area. Ba mayong kid. So nagagiho ini siya padulong sa nasidlangan nga bahin sang Albay. Ang hana yan ay kagina daw kan mo sang aga aksyon bray. Dinagat Habunhon Islands diri sa tunga-tunga sang Samar kag Leyte. May change score, gulpi lang naglain ng direksyon. So ari siya antes siya magtabok sa Rapu-Rapu Islands Albay. Gina bana-bana ni siya pakadto northwestward to westward kag matraverse o kon maliko ini sa kabikulan Southern Quezon, Marinduque, Northern Mindoro sa mas sunod na 24 oras. Kag may ginatansya ini siya nga ma-dissipate ni siya while matraverse ini Southern Luzon. So hazards kag nagaapekto sa kadutaan wala kita madala diri
subong man karon nga adlaw kag sabwas nga adlaw. Ang epekto ya lang ni ang signal number wala na ta signal number 1 gani, no? Low pressure area na lang ni siya kag ari siya sa coastal waters pasang Rapu-Rapu Albay sa 13.3 degrees north, 124.0 degrees east. So finally siya nga severe weather bulletin naton. Karon ang situational report naton, gusto mo? Yes sir. Yes sir. LPA ni si Tropical Storm Auring. Ang sagay naghatag diri sang ilang situational report. Himugaan baybay may 163 ka panimalay ang apektado sa baha, no? Preemptive evacuation galini, no? 583 ka individuals ang apektado. So sa sulod sila sang evacuation center ang pila ka pamilya 105, 399 ang ara sa sulod sang evacuation center. Himugaan baybay integrated school, no? 14 ang pamilya, 47 ka persona. Ang sa Itaplan Fundamental Baptist Church 15 ka pamilya, 51 ka persona. Ang Binabintura May Hilom Annex Elementary School 23 ka pamilya. Kag wala diri mabutang ang apektado nga persona. Ang himugaan baybay barangay hall may ara anong ka pamilya, 30 ka persona kag Hacienda Santa Maria Daycare Center. Sa Old Sagay isa ka pamilya, 6 ka persona. Okay. So ang sa baha ni ang Paraiso may ari 37 ka pamilya, 116 ka persona. Ang Fabrika 14 ka pamilya, 52 ka persona. So amo ni sa Old Sagay Barangay Hall 37 man ka pamilya, 116 ka persona, 14 ka sa Pabrika 14 ka pamilya, 52 ka persona. Bali ang total 19 ka pamilya, 50 ang persona nga apektado. Iniya sa sulod sang evacuation center kag ari sa Puro Catalbas Elementary School. Ang total 5 ka barangay, 234 action break ka pamilya nga apektado, 807 ka persona nga apektado. Okay. So ang San Carlos, nagbaha man to San Carlos sa Barangay Rizal. 96 ka pamilya apektado, 327 ang persona nga apektado, no? Ang Barangay 1, 19 ka pamilya, 75 ka personang apektado. Ang sa evacuation center, 234,807 ang personang apektado. Kag diri sa Barangay Rizal, ari man sa evacuation center, 96. Dason may naga-breastfeed ng mga Iloy, no? 3 ka PWD, persons with disabilities. Ang Greenville Elementary School dira sa San Carlos man, 19 ka pamilya, 75 ka persona ang apektado. So amo ni CDR mo Sagay, Tubuso, Baukalawig sini. Ang Tubuso 12 ka pamilya, no, 35 ka personang apektado. Dason ang Barangay Salamanga 33 ka pamilya, 118 ka persona. Ang Barangay San Jose Tubuso man 21 ka pamilya, 85 ka personang apektado. Ang total 3 kabilugan sa Tubuso, 3 ka pamilya, 68, 3 ka barangay, 66 ka pamilya, 238 ka persona. O ari ang Escalante, Barangay Malisbog, kay daw no nabuan siya 50 ka pamilya apektado. O ang Tubuso nakabalik na sa Ilabalaya, 50 ka
pamilya, wa ay madeterminar ang number sang persona. Ang barangay Magsaysay, Escalante, 44 ka pamilya, wala man madeterminar di ang mga individual na abitado. Kag ang barangay Hunob-Hunob, may ara 7 ka pamilya, wala man madeterminar. So ang total sa Escalante, 4 ka barangay, 106 ka pamilya, kag 106 man ka individual nga ari sa evacuation center. So manang update naton, no? Manang update naton karon. Ang katapusan ari paged damages sa agriculture. Ang Bago City sa ilang mga talamnan with a total value of 5.3 million. No, maning dulot ni bagyong Auring. Okay. So ang aton nga abo na lang ang severe weather bulletin ta. Hindi na ta magwa 24-hour public weather forecast action by kay daw kompleto naman ni. Ari na lang si Bulkan Kanlaon. Oy, musta? Naka-rehistro ni siya isa ka daw 7 ka volcanic wake. Sini nga 24 oras nga obserbasyon naton. Kag sa gihapon may ground deformation, slight lang, ari sa nanubuan kag tunga-tunga sang iyang abaga. Kag ang white leaden fumes nga iya ginbuga, nagtaas ini mga 200 metros, kag nagkulap di siya sa direksyon namin nakatungdan, namin nasidlangan. Patigayon pa sa gihapon sang PBORGS, DOST, ang mga parameters nila, hydrothermal kag magmatic nga proseso nagakatabo dira sa sulok-sulok ni Bulkan Kanlaon. So in collaboration sa aton diri sa Negros Occidental Provincial Command, ang DOST kag PBORGS naga-anunsyo sa gihapon sa aton general public nga hari kita sa alert level 1. Kag di abnormal ang kondisyon kag restive ang Bulkan Kanlaon, ang 4 kilometer permanent danger zone sa gihapon enforce kag strictly hindi pa pwede masudlan. Earthquake information, daway kita di may nakita earthquake information sa palibot sa Negros Occidental kag Oriental, subong man sa Cebu, Bohol ang kalapit naton, no, ang Panay kag ang Guimaras kag palibot naton sa Sulud Trends, Zamboanga Fault kag Cotabato Trends, daway kita may nakita. Ari sa kalabanan Davao, mga Nueva Vizcaya, kag laban-laban ni ang Leyte segment padalom to sa Davao Oriental. No? Yes. So ni lakat sa ato nga Chimpo, Bulkan Kanlaon, kag earthquake information action bright. Package, why bilin? Package. Ubos. Pakyaw. Wala na silang hahanapin pa, Sir Gan. Sir Gan, salamat, Ged. Mayang gabi. Action bright, mayang gabi. Yes, sir. Sige, pasalamat gid kita, no? Kay wala gid ta magkalatam, Andre. Although nga may gin pa evacuate nga mga families, pero way isang report nga nagkalamatay. Sa mga utod ta, no, nga nagapuyo sa igad sang baybay sa idalom sang Taytay kilid sang kasubaan kag kabakyasan sa gihapon alerto lang 24/7. Action firing line. Antes pa naman ang tanan maka-aksyon ang aton gin nga pagpasalamat pangamuyo subong nga gabi. O Lord, gay kami kuana pwersa ikinaalam, no, guide sa amon sini nga pagpangalagad subong nga gabi kay nagapasalamat gid kami nga si bagyong Auring wala gid diri magtupa nga makusog sa probinsya sang Negros Occidental kag Bacolod, pero o Lord, buligi man mga utod namon to sa Surigao kag iban pa nga ginlabyan gid sining bagyo bangod nga mas nakaproblema gid sila didto, no, sa imo o Lord nga mangluluwas sining kalibutan. Madamo gid nga salamat, ipahilayo kami sa anuman pagid nga kalalatan, balatian kag salamat sa pag-ubay sa matanan o kon sa tanan nga panahon. Amen. Action firing line. Action Radio Philippine Standard Time la 7:19 na sa aton sining nga pagpangalagad. Subong adlaw yari kita Lunes naman, unang adlaw sang semana, ari na sa Pebrero 22 kita 2021. Anyway, sa monitor na kamo diri sa The Best AM Provincial Radio Station sa 25th KBP Golden Dove Awards, ini ang Aksyon
Radyo Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. Recently gid lamang gindeklara kita basta gani magdeklara kita nga number 1 matudtuod inaya numero 1 no ang Aksyon Radyo Bacolod sa pinaka recent iya nga survey sang Nielsen we are number 1. And bukas na aton sini nga Facebook dira nga aton sini nga web, YouTube kag aton sini nga Twitter account. I-type lang ang www.actionradiobacolod.com.ph mga kaksyon. Aton sini nga text hotline 0963-757-0874. Sa mga viewers naton, bisita lang sa comment section. Butang lang ang mensahe nyo, 2 to 3 liners lang please. Kag in the out of the blue nga mga komento kundi may connection sa aton sini nga balita kag issue. Aksyon Brian Borden, Aksyon Firing Line. On board na, Tob-Tob Las 9 ang takna sining gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano ba lang nagali na gumba nga balita sa aton sining pagpangalagad? Halong gid sa mga motorista, duha patay mag-live-in iniho kagabi dira sa Banwa sang Morsya matapos sumalpok ang ginasakyan nga motorsiklo sa nagapark nga truck mga kaaksyon. Aksyon Firing Line. Samtang sa Calatrava na naman, isa iya kaanay miyembro sang Acro Fraternity kag nga kaagi priso sa pagpangawat ginluthang patay. Diri sa syudad sa Bacolod makaaksyon droga ang ginaasoy karon nga pag-imbestigar sa police station number 2 kung madumduman ninyo ang pagpatay sining isa ka babae nga si Midilyn Benigno. Nagligad nga Sabado sang gabi dira sa Ayala North mga kaaksyon o kon dira sa may Capitol area atubang sang Ayala Malls mga kaaksyon tisuno sa police station number 2 ining nasambit iya nga babae ang gindudahan pa nga asit iya sang kapulisan. Aksyon Firing Line. Babae iya ginatumba way nagid patawad. Samtang kaso gihapon sa area sang police station number 2 ato lang si alias Badong Salvador Rigalado ay isa ka ex-army, Philippine Army ginluthang patay man dira Tagalampirong man ini, residente temporarily dira sa may Purok Lampirong Barangay 2. Nag-execute iya ang pamilya sang non-interest sa pag-file na sang kaso ti sinumang file nila kay Wayman gini maitudlo pang pulis. Oo, kon may ara gid man ti salamat pero nga nag-file ini sila sa affidavit or nag-file sang non-interest sabit nga kaso ti ang pulis nato nya way may mahimo kung gusto sang pamilya nga hindi mga kaaksyon. Ang iban nga balita diri iya sa syudad sang Bacolod sa aton sini nga pagpangalagad subong iya nga gabi ang ubo iya maga-issue sang stoppage order batok sa ginatukod nga cell tower sa Purok Himaya, Barangay Alihis. Sa pagkadamo sa ginatukod nga mga cell tower diri sa aton nga duway lang tay kabalo nga tubo lang. Firing Line. Samtang ginaduso nga paghakot sang basura kon gabi wala pa nakalabot kay Vice Mayor familyaran kag sangguniang panglungsod. Okay malana kon manghinakotay basura kon gabi basta hinay-hinayon lang sang taga-IPM ang paglasak sang ila salakyan kay matyagan ko kon makalasak sila sa salakyan nila do ato lang ginapatay nilang makina sa tuman kakusog. Action Firing Line. Ang mga arangka nila betul matyago di ko maintindihan do pwede mo malana padlaganon nga hinay nga ang do arangkahon mo gituro-todo nga mabuka ang makina. Action Firing Line. Pagkatapos sa pagkagahod ti kon maghakot ni sila karon taglas jest tubdob kagahon di ba si magkuragmang ning taos kagahod sang salakyan nila ni? Action Firing Line. Basi guro ginatrabaho man nila subonga, ginamanihar nila ni para manisi kayo sang tanan-tanan. Action Brian Borden, Action Firing Line. Waon tama na balita karon sa Kapitolyo Provincial sining dugang report sa di Action Marlon Hinabia kon Bagyo Auring ang pagahambalan. Action Firing Line. Diri balik sa Bacolod masadya na ang palabtikanay aksyon mga kaaksyon sang pamulitika. May mga ngalan na nga nagaginawa pero hindi pa man ka-confirm. May mga nag-amat-amat na broadcast via Facebook Live mga kaaksyon. Kag ang mga ginahaboy nga mga istorya may koneksyon na sa pamulitika. Action Firing Line. Sige, masulo sadya kag masulo singki ini nga 2022 election sa presidential kag subong man sa lokal. Kumusta da sa inyo iya mga banwa kag syudad?
sa hinubaan gani adinto nagkagto dintong report kini hinubaan na to no nga mara sa mga gina-endorso ni nga para alkalde. Action Firing Line. Temprano pakatama. Action Brian Borden. Action Firing Line. Sige, balikan ko na karong balita sa lokal diri ko anay manglugayawon sa balita sa nasyonal mga kaksyon. Ay ang Bacolod gali subong may ara isa lang nga positive nagligad to 0-0 na ang Negros Occidental may anom sining COVID-19. UK variant makaksyon may 3 tanan ka mga OFW so nga na-record ang aton sining Department of Health ngayon sila may ara sang UK variant kag ini nag-umpisa sadtong Enero 3 tubtob 27 sining Pebrero pero ang bayang istorya diri kay naka-recover naman sa nasambit iyang UK variant. Action Firing Line. Sa iban nga balita makaksyon sa aton sining pagpangalaga didto ya sa nasyonal hulat-hulaton ta karon sa gabi si Presidente Rodrigo Duterte kung ano ang iya sining declaration niya sa sa Marso 1 kung ipaidalom bala ang bugos nga Pilipinas sa Modified General Community Quarantine. Action Firing Line. May nagahambal daan nga base mabutang sa ital-ital ang kabuhi naton kung mag-Modified General Community Quarantine. Para sa akon, hindi naman lang guro kay bisan ano pa na nga classification quarantine status naton ang tawo subong sa Pilipinas siya disiplinado na no na-disiplina nagid man sila. Action Firing Line. According gani sa ITF kag report sa DOH subong adlaw ang pagdamo sang cases sining COVID-19 sa sining nga mga inadlaw sa bugos nga Pilipinas bangod iya mga kaksyon sang Valentine's Day kag ang New Year sa mga utod ta nga mga Chinoy. Action Firing Line. Nga naginano, gisla naglinibot, gisla ka naglinagaw to do. Sige, sa iban nga balita makaksyon sa to nga pagpangalaga dali gid lang kay unahon kunig gamay ng si Kuano, si Laila Dili. Mama birthday gali siya sa Kuanho sa Agosto 27, 61 years old na siya. Ang mga grupo sang musikiro, aktivista, politiko, kag iban pa. Magapatigayon sila iya sang online community jamming mga kaksyon. Ang titulo, Laylaya mga kaksyon. Pero ba rin naisipan nila, no? Ang titulo sang ila sining nga online community jamming, Laylaya. Kay kapo si Laila Dili, masubong ara sa prisuhan mo. Action Firing Line. Abi nyo kung sino ini nga mga politiko kag mga singer, mga aktivista, ang magakanta dire amo si Agot Isidro, Bugoy Drilon, Gary Granada, Koki Chua, Puchoy Labog, di ba ko kilala ni kay sino ni? Action Firing Line. Kag ang mga politiko nga ma-intra dire mot makalanta man ni Slaction Oliver, ambot makanta ni si Senador Franklin Dirilon basi matulog bala ni saya. Risa Hontivero, si Kiko Pangilinan, si Attorney Chel Jukno mga kaksyon. Ara man si Maria Risa, ang journalista. Upod man diri si ang director na si Joel Lamangan, kag si Bishop Roderick Pabilio. Mag-upod sining online community jamming. Anong titulo Action Oliver? Laylaya. Pagwaon na gid si Kwan mo, pagwaon na gid si Laila Dili, masuro sa ila mo. Tilang tawon ta ni Abe, kung ano ang resulta, siliti kada kanta malang niya. Garoti, kabalo ka sa Facebook, subong once nga damo, viewers mo, naga-income ka man mo. Action Firing Line. Kulaton tanay kung san balikan ko si COVID makaksyon, diri kita anay kay subong sa nasyonal daw katawhay. Way sa dalagko, ginya balita, kay nakatutok kita sa bagyong Auring mga kaksyon. Kaya dito sa Surigao, kagiban pa nga porsyon nga ginlabyan ni Auring, labo, so mga linibo ka mga tawo, no? Ang ginpang evacuate, humalin pa sa nagligad nga adlaw hasta subong. Dito sa may Surigao, may ara to ya gani nga ang baybay nila to, nagduag pula. Action Firing Line. Nagduag pula na ang baybay kag ang Maritime Cemetery nagkuha na sang samples. Agod lang tawon ko nining pagpula diin bala ini halin. Action Firing Line. Oo, nga nagdugo itsura sang baybay. Iya. Oo, ti ulat-ulaton ta kaway pagidman sa mga panibagong nga report ang aton sining nga mga ang disaster sa national kung kumusta mga utod nato sa Surigao kay mga atop naman lang tong ginawa man sa ila to nga puloy-an kay baha man. Action Firing Line. Grabe nga ulan gid man tuod mo. Hindi maagwanta
Imagine mo diri sa aton sa kagapon sa Bacolod kag Negros, halin sang hapon tubtob kaina sang mga last Jess, ulan na nga ulan mo, wala untat iya nga ulan ti bisan hindi mamadlos ang hangin. Bisan wala gid sang connection sa mga bagyo kung kaisa. Basta magsige ang ulan, nagasalalaka ang tubig sa mga kasubaan pa. Action firing line. Sige, kabay pangaway isang damo nga nagkaladisgrasya gito sa Surigao kag iban pa nga ginlabyan ni Aure nga. Okay na ako na mga puloy-an nagkalalapawan, importante buhi lang ang mga tao. Action firing line. Sige, diri kita anay, no? Kay according iya kay Pasig City Representative nga si Roman Romulo. Ini siya isa ka dira sa House, siya nagauyat sang House Committee on Basic Education and Culture. Nagpanugyan siya sa publiko. Ilabi na gid ining mga kabataan napton bla. Kay kabalo ka ginaduso mga kaksyon sang Department of Education nga kon pwede maka face-to-face na ta sa mga low-risk area sang sining COVID-19. Action firing line. Isa sa mga ginihemplo ni Education Secretary nga si Leonor Briones, amo nga ang Pilipinas na lang ang wala naga face-to-face ang klase kung ikumpara mo sa mga kapungsuran sa iban nga pungsod. Action firing line. Amo nang pinaka-basic nga example abi ni Briones mga kaksyon nga kon tani ati makabalik na ta sa face-to-face, limited lang sa mga estudyante sa mga lugar nga ti inabalang hindi na gid high risk ang situation, iblang tawhay na gid siya. Action firing line. So kadamo sang way naga-pabor, kadamo sa naga-criticize, kadamo sa naga-kontra, na? Sunod diri sa kay Romulo, dapat nga patihon ta ang mga eksperto kaangay sa mga teachers naton kag mga sa mga medisina, mga doctors naton, kag hindi kita magpati action Oliver sa ginahambal sang mga politiko. Action firing line. Insyakto na, diri sa nagligad si Councilor John Gamboa gahambal gid. Siya dapat ang aton Bacolod may mauyat na diya, tublang grabe ka kasagsagan sang COVID-19 gid. Diri sa aton, siya dapat may mauyat diya nga doktor, nga eksperto sining COVID-19, di kay pauyatan tiya sa aton nga mga aton nga mga politiko. Action firing line. Tiya mo ni si Romulo hambalya, hindi kita sa gipati kung anong ginahambal sa mga politiko, diri kita sa mga eksperto. Amo ning sundon ta iya para sigurado kung ano gid ang matabo sining ginaduso nga pag-eskwela sang kabataan. Kay prangka nga istorya, ang agony subong hindi lang sa mga kabataan. Malima na sa mga kabataan nga mga elementarya, ang agoniya subong ara iya sa mga ginikanan. Action firing line. So hulaton tani kay ginaduso ini apisar nga si Presidente Rodrigo Duterte kaina nagpabaluna nga hindi siya pabor sang face-to-face anay. Ginbasura niya ini pero ti kabalo man ta kay Presidente Rodrigo Duterte, lain kung kaisa subong, lain man buwas, may mga changes man amo. Hindi man na fix kagway man niya sang laye nga hindi na siya magpasugot gid wala sang face-to-face. Anytime pwede ma-change ang iya sining mind kung gusto niya ang face-to-face o kung hindi. Action firing line. Isa pa gid subong mga aksyon nga ginabangigan, ini may connection gyapon sa klase sang kabataan. Kay nga dapat ang klase sang module kinag-umpisa ta kung di ka magsala Oktubre, no? Oktubre kita nag-umpisa. Dapat magatapos ining blended nga ini, ang distance learning nga ini, on June 11. Sana subong Pebrero, Marso, Abril, Mayo, Hunyo. Sa Hunyo 11, dapat magauntat na gining module or distance learning. Paagi sa modular, online, kag sa mga TV and radio, yang aspeto sa pagtudlo. Action firing line. Pero, ginaduso ini karon nga palawigon pagidya ang pag-eskwela sang kabataan mga kaksyon. Which is nga kadamo sa nagareklamo nga dapat hindi kay nga nagasubra na ina kag hindi na makaya pa sa kabataan kay lain iya ang pag-eskwela nga ara sa sulod sang kwarto sang saga-eskwela nga ara sa sulod sang puloy-an. Ang kakapoy kag ang stress tired kag ano pa dira. Action firing line. So si Representative Sara Ilago sa Kabataan Party List nagpalayag. Hindi siya pabor nga palawigon pagid ang modular nga ini o kung online nga ini nga klase, no? Kag hatagan lang sa duha ka semana action Oliver nga vacation ang kabataan ta klase naman liwat for 2021-2022 nga year na naman ho. Hambali sobra na.
Hindi, way pa dan klaro nga mag face-to-face kita, 2 weeks lang ang pahuway sa kabataan kag ginikanan, mamudyol na ma-online naman sila liwat. Action firing line. So dapat pag-abot iya sa bulan sang Hunyo kag Hunyo 11, mas stop gidya ang nasambit nga pag-eskwela sang kabataan. Husto man. Action firing line. Oo, dagaan man sang ginatawag isa sa ginalantaw diri kabataan. Ikaduwa ang mga manunudlo, ang health situation nila. Dapat makapahuway man sila kay hindi man basta-basta nga actually ining module nga ini. Hindi man niya kay sila gidya ga obra sining mga maestra nimo. Halin niya sa region iya synchronize ini Action Oliver. Ginapadala na di pero ang kakapoy lang sa mga manunudlo ta ang print dire, ang pagpang-stapler sina dire, ang pagbahin-bahin sina dire, ang pag-distribute, ang pag-check kung ano-ano pa dira sa pagkakapoy na sa part nila. Action firing line. Amo tong hambal sa nagligad sabaw kanami sa mga manunudlo ta ba? Swelduhan sila pagkatapos ang katudlo ginikanan, wa gid sila ideya kung ano kabudlay sa part sa mga manunudlo ining eskwela subong nga module o kung ining online nga ini. Action firing line. Now, ining plano nga face-to-face subong, si Ilago, medyo may gamay siya nga, hindi man ang balaton nga pabor, kundi planuhan. Kaya nakita niya kung ano ka kapoy, vice versa actually, estudyante, ginikanan, maestra, maestro, kag iban pa dira nga affected sini nasambit iya nga na pasambit iya nga distance learning nga ini. Action firing line. Pero sa nambal na naton, the president nag-decide na kay nga wala sang face-to-face now. So, diri sa aton, sa local iya, may mga ari man diri sang kaugalingon nga opinion. In fact, guro, base magpadala ini sila sang sulat dito sa National Office sang Department of Education. Agod nga mabatian man ang ila sining side kay kabalo ka, ining mga manunudlo naton amo ning ari iya sa ground. Ari sila sa ground dia silang katrabaho ti mal-ima na sa mga nagapungko lang to sa opisina. Action firing line. Ari ni sila sa dalom, no? Ari sa dalom nga ti makitanta ang ila sini nga sitwasyon, mga kaaksyon, although nga ti inang iway sila gid ka gwa tudo, hindi usik sa pamasahe kag ano adlaw. Pero ba't siya ganta? Okay na lang guro bisa mag-usik pamasahe prong kakapoy nila amuning mas budlay sa ila. Online sa firing line. Ari sa aton nga linya, former president sang ACT Mga Action Alliance sang Concerned Teachers, now president sa mga bulutuan publiko. Diri sa Bacolod, Sir Richard Hilangre. Sir, may gabi dira sa imo. Mayong gabi Action Break kag sa tagpalamati sa Action Radio mayong gabi sa inyo tanan. Salamat gid sa time. Una-una sir, anong imo reaksyon o reaksyon sa mga manunudlo diri sa aton sa lokal? May connection sining palawigon naman ang klase sang distance learning. Tagaan lang 2 weeks nga break sa mga estudyante kag manunudlo maklase naman kita 21-22 nga school year sir. So nabatian naton si Yusik San Antonio ang in charge naton sa curriculum kag ginhambal man sadto daw hindi pa ini official kay daw iya ni own opinion nga palawigon kay ang iyang pananaw nga ang maalam-alam kuno ti do medyo madugang ang ilang learning. So do kita mismo tindi sinipabora Action Break kay ang pag-learn sa mga kabataan hindi man niya palawig-lawig mo kag hindi ay pa sa ulo sa mga lessons dira kundi nga experience wise daya kag mga essentials nga mga learning nga mausar nila sila pa pangabuhi pareho sa mga critical thinking abi dira no kag mga values kag may bisan tuod nga pandemic ini tidamo man na sila natun-an sila pa ni Malay kag in the first place ang survival dira ti isa na siya sang natun-an nila ang pagpasensya ang paghatag bisa ila isig katawo ang pagpugong sa ilang mga kaakigon man dira sa sitwasyon ti isa ina ka mga learning na so ang aton nga daan nga curriculum before sang COVID mga 14,000 ka competencies no dapat nga tun-an sang bata alin sa grade kindergarten up to senior high school ti 14,000 you can just imagine. Grabe no. So gin trim down ini sa kung hindi ako masala, sobra ko no 5,000, 5,000 na lang. Pero madamo pag-iapon ni na Action Break kay ang aton nga mga kabataan nagakuriit kung itagaan bla sa modules. Tapos ting aton nga mga supervisors
under pressure man nga tapuson gid nati daw halin sa una kung padasigay daw ang atong kabataan amo yang gaantos kay ang konsepto tan isang schooling nga ginatawag enjoyment ini siya mo. Correct. Nga naga-enjoy ka blas ang learning, hindi nga Plus moron. nagapadasig-dasig bla. Kaya sa una na dumduman natin sa elementary kita, 3 hours man lang to, arithmetic, reading, writing, doon mo lang tong target sa to, pag sulod mo sa eskwelahan, kanta. Tapos sa isa ka subject, kanta naman. Dito pa enjoyable ba? Ang ginapakanta sa to, mga kundiman, mga native songs. Di kundi doon medyo masinikad to ka ng eskwelahan, kaya doon kasadya to. Di kung magamusin niya subong padamuan mo pagid ang modules, di palamigon mo pagid kay damo kuno sang gusto pagid mag-alam according kay Yusik San Antonio makapoy-kapoy ni sa parts ng parents naton. Pero pag intindi ko ang module nga ini pinili naman niya, hindi man kay dogin hatag mo na dang pinakahapos lang gid dorgo din pili man para at least matun-an gid sang kabataan even do nga ti ara sa ila sila nga bulutuan puloy answer ano. So kuan gid man na siya gin pili nga na-design siya ng self-learning. So, galing kay medyo ikaw ginadaya magpwersa sa imo kaulingon kay self-learning mo. Usually, ang tendency sa aton kabataan, mahampang ini siya kag nang delayed na ila pagtuon. Ang ginikanan among nga pressure kay na orient pala kita sa ginatawag nga grades. Yes, no? yes. Nakahon kita nga ang success mo sa uli ara sa grades. So, tiga paningwa ang tanan, no? Amo na. We heard nga sa Japan nga ni until hindi ko magsala, up to 16 years old, wala na sila yung gina-pressure todo, ang ginatudlo sila, ang karakter, ang pamatasan lang, insakto yan. Doon mo nang ila, hindi pa sila sa academic, focus. So, ang aton diri ati makaproduce kita for example sa ulit economic daton bipagtudlo makasa-produce kita mga engineers or scientists na gid or mga high level professionals kun wala naman sang balatyagon do hindi naman na mayuro. Correct kita. So di balance na lang hindi man ipadamo-damo kikita mo nga sang pre-COVID to ting atong kabataan magkadto sa eskwelahan isa ka bag hindi gani madala. Why na sa karong enjoy ang pananaw ya karon sa eskwelahan daw unless kung kuang sabi no highly academic sin ang incline sang bata pero kung hampang na ang incline sang bata ti karon kun daw i-pressure mo todo gina-torture tang kabataan kag amo na nga we are also adding to the pressure to the child nga kadamo sa kabataan naton nga magamo lang man siya do suicide na lang siya do mo na bala. Yes, kay tungod sang too much expectations ang parents school ang society tapos nabasahan niya pag ito nga daw okay man lang mag-suicide sa ibang country like sa ibang mga Asian countries sa Japan daw honorable sila yung pag-suicide mo daw kadalang atong kabataan so we do not want that to happen to our children pa-enjoy sila kay ang pagka-young talaga sala ini pagdako mo bira-bira ka naman focus pangita kwarta karon sa kahalin sang bata ka galitik na ulo mo sa pagtuon then pagdako mo nang litik magyapon sa pangita kwarta ang life niya very temporary so while young pa-enjoy danay kag kung whatever nga kulang gid man sa aton kay we admittedly ang kuan sa subong ang modalities naton nag-answer ang mga kabataan kag ang ginikanan nga kapoy naman ang ginikanan may mga surveys nga gikandak ang aton nga DepEd ang aton kabataan nagadali man tuod balik sa eskwelahan tingila nga mga abyan tapos kanami gid man kung maglakat-lakat kaya mo po galing kay ang realidad sa subong ang vaccine nga pangako sang gobyerno sa subong na tribupao nga kulang gali to ya sang papilis mga agreements kag so kalain man hambalon do laban sa palupad ng sugilanon nga siling maabot na gid tapos sa ulihi gali way to gali sang napirmahan nga final agreement kay ang mga indemnity to nga mga agreement way pamanggali to ay piliton tagid pabalik action plan nga naka-survive kita for 1 year
karon kumpiliton ta kag matabo ang aton kabataan, ang school ang basulon, ang teachers tudloan ay ti way ginito pa aton country. O kung pwede tapuson talaga na yung vaccine and then pag opening abi for example ti August bing aton opening this 2021 kinubra na ta pwede maka face to face kay nabaksinan ang teachers, nabaksin man ang kabataan. Hindi kay subong second grading, third grading ma-open ka although nga nagasiling man nga gradual pero amo man nagyapon action pa eh. Yes. So kaluluoy atong kabataan mag-amo sina hulaton ta na abi ang vaccine anay kay hindi ta magdali-dali no. Sige. Dira man lang tala hasta pagid sir at least nakakuha kita sang opinion kay kabalo ka diri sa local man ang mga manunudlo naton diri kag mga ginika na nagahulat man kuno mga decision kay I understand may mga recommendations from the local mismo to national office ang Department of Education sir ano. Oo, amo na nga ni action by hindi tanay pag dali-dalion kay we will not undermine the virus kay although nga we could say nga adbaw ka namin kay nakasurvive ko 1 year. Di malasan tablaway ta mga napangayot yung kabataan ta ginikanan matatanan padala ta sa eskwelahan kung panguna-una ta basib la o kung ang teacher man mismo amo ma-contaminate. So hindi ta kapulong sina action brayo no so precaution na lang gid tuturon tan lang gid kag hulaton tagid ang vaccine na lang gid. Sige, with that Sir Richard Hilangri, salamat gid sa imong mga opinion nabatian sa buong gabi damo gid nalipay nga may diriya sa aton sa lokal hindi anay magpasugot gid sining face to face although nga may desisyon din presidente magambal man siya kay nga basura lang ana. In fact just in sir si Presidente Rodrigo Duterte decide na nga ipaidalom sa modified general community quarantine. Away pa. Okay, so gina-check pa kay daw plano ni nga ipaidalom sa MGCQ ang bugos nga Pilipinas. Bantayan ta subong nga gabi. Okay, wala na. Why na sang MGCQ nga magluntad gali sir no. So isa ina kapatimaan pagid nga mabudlay gihapon mag face to face kita sir Hilangri sir So mayo man ganing presidente kati siya mismo na kulbaan may apo siya may bata man siya nga nagaskwela na insindihan niya magurong sitwasyon kakabay pa nga maging firm sa iyang desisyon. Paabuton ginanay ang vaccine kag pang sukto niya to anay nagapasalig man sa iya di na tong vaccine daw ginadayaw lang siya nga ara ng vaccine ni gulusot way magali subong. To first week, second week ti manog first week na sang March way man gyapon kay way sa mga papilis gali ato. Tingin mo nila putikon pating presidente so kalabutan vaccine ang vaccine czar kumusta na duway na bati ahaw pagkabati ko ani kay action by do na umul-umul ko sa ko na di nga okay na way manggali yapon excited pa naman magbabakuna mga frontliners nato no. Mo gana sembay no. So mo nang sitwasyon sa subong una akong ito na yung vaccine ko ang ila agreement to humanon gid kay bisan sa China gali to nga siling abyan sang presidente do way man to gali to patong sa Sinovac to why why man to sir. Sige, with that sir salamat gid sa mga time may gabi ka mabuhay ka sir. May gabi action by kag you're welcome always. Yes sir. Action firing line. Okay, si Sir Richard Hilangri hindi iya sila pabor una sa extension sining distance learning nga ini sang aton mga kabataan subong nga ara kita gihapon nagasalom-salom nagapakig-away sining COVID-19. Action firing line. Ikaduha, face to face hindi man sila pabor because according to them, according sa mga manunudlo naantos gani halin sa nagligad to nga mga Oktubre subong nga way patagi diya makaplastar husto nga way paning vaccine yun kag ang vaccine mismo do gaduha-duha pang publiko sa lumon tayo mag face to face sa mga kabataan Action firing line. Di mo na ibula, sigihon na lang gid anay, no? Sigihon na lang gid anay. Amo nang ilaya gusto nga matabo mga ka-aksyon. Okay man sa mga ginikanan da inyo pag-i-pressure kabataan nyo. Kaysa nambal na naton ining module nga inisyatibo gid lang ini sa aton Department of Education agon nga hindi malampasan ang pagtuon sang kabataan nyo apisar nga ini sila ang yara lang sa inyo sining nga puluyan. Action firing line. Kay kun wala sang module gini kag online nga ini ining blended nga ini sigurado ko kabataan na subong medyo man lipat-lipat na gid sila kun anong mga basic education kag ang mga college naton high school iban man og graduate mo sa college no so kinahanglan padayonon gid apisar sa kabudlayan tinaidiyahan ini
So amo na tapuson lang gid anay si COVID-19, although nga ti hambal naton COVID-19 mangin part na ni isang kabuhi ta sa sini nga kalibutan do flow na lang ni siya nga ara lang da halong lang gid ta bisan may vaccine ka na, hindi kapag yapon niya hilway nga hindi ka matapikan o galing hindi kaya matabaan kiti vaccinated ka na. Action firing line. Amo nang explanation dira according sa mga eksperto naton mga ka-action. I-correct ka lang gina ang akon pag-insyende abi gindeklara ni Presidente Rodrigo Duterte nga modified general community quarantine ang bugos nga Pilipinas, pero hindi wala siya nagpabor kay suno sa yahulaton anay ang vaccine antes kita magdeklara sang MGCQ or basi mag new normal ang sitwasyon suno kay Presidente Rodrigo Duterte. Action firing line. So aside kay na sa pagbasuran niya, rejected na to mga proposal sa mga face-to-face nga ini, amo tong baglain nga development, subong may-ari pagid nga ang mga plano sang MGCQ sa Pilipinas hindi pagdayunon. And sa mga lugar, no, padiyo diri sa aton, Bacolod kag Negros, suliton ko today we have one, isa lang aksyonan subong no, ang Negros anom. So i-sustain ni ron tani, i-sustain tani nga amo nga numero, mag self-discipline lang gid ang kinahanglan naton diri mga kaksyon para hindi ta magbalik sa panaguay sa aton sini nga mga puluyan. Action Brian Borden. Action firing line. Sige, la 7:51 Action Radio Philippine Standard Time sa aton sini nga pagpangalagad. Dali gid lang Action El Reyha, gamay gid lang ni kay Mamaligya Kuhabon dunabo ko nakit-an ginagalakat sa dalan ang may mga kamot nila do ano haw do hindi kinis sa kit-an kubla. Oo, tapos kita ko ang ila sini nga mga til kung isas dalom do may mga katol-katol, di na kamo sagay problema ang inyo nga nawong da nga damo punggod, may nablang may mga bugas. Oo, basi plakadlaw, basi lagson kamo ka manok da. Bagsanton aton karon dugay-dugay, diri kita anay sa syudad sang Bacolod, da? Kay sa kalawigo na sang panahon nga sa pagkadamo na sang pinangmatay diri sa syudad sa Bacolod, ano ayhan ang epekto sina diri? Action firing line. Naka-interview kita before sa mga opisyalis sang syudad. Kag ang hambal sa mga opisyalis sang syudad, ara na ang direktiba sa aton sini kapulisan kung paano nila masulbar ining pinatsanay diri sa Bacolod kag bisan pagani sa probinsya sang Negros Occidental. Firing line. Di prangkang istorya ang official time di giban niya kapasilabot to just pulis ngampang niya sang pulis mo ila na iya trabaho ya kung paano sulbaron, paano i-prevent. Hambal to gani ni Senador Bato de la Rosa, ang kapulisan nato dapat himuon nila ning duwa ka mga aspeto nga himuon nila sa matag adlaw nga tanan sa komunidad. Paano magsulbar sang kaso kag paano i-prevent ang kaso. Action firing line. I-prevent ang krimen. Siya mo na dapat himuon, no? Diri sa aton sa Bacolod, hindi ko maki-explicar kung diin kita dapit subong may prevention bala or may ang prevention do hindi ko makit-an gid masyado kiti padayon ang pinatsanay. Oo, pagkatapos sulbar sang kaso do hindi taman makit-an kay do wala sang may na-filean sang kaso. Action firing line. So kung nantawon ta sa palayag ni Senador Bato de la Rosa, ang duwagid ni nga prevention kag ang pagsulbar do way katabo di sa syudad sa Bacolod, I'm sorry. Action firing line. Pero ano ba lang epekto sini sang pagpamatay diri sa Bacolod sa aton sini nga mga negosyante? Inang hibaluon ta pagbalik naton dugay-dugay. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. May gabi lang kay Milchorita Ferrer, salamat gid. George Gargasiran, good evening, Sumbray, hindi bala mapunggan mga bata kung ara sa school.
Sa 5 hours nga nakamas sa school, delikado man. Paano mag-recess? I'm sure ginutok na sa kantin. Husto gina. Kaya ang magmas daan, dapat limited man ang time. Wow, salamat gid. Ari man ang ngalan sa isa do porte man no. Borogodoy Godoy Stonstoy Tupal. Good evening. Thank you again. Ricky Tilio Juben, naga-monitor man. Jamel Florendo, salamat sa pag-monitor. Thank you again. Si Ostak Salvador, Action Brahmeng gabi, gid sa imo, puro lang patuman ang ginahimo sa gobyerno. Pinatsanay sa Bacolod, wala man masulbar. Pedrina or Pedrinia, Ironman Idol Brahmeng gabi da. Gali sa pamilya Mosquera, especially palalabs ko si Christian Mosquera. Alma Agravante sa Bater Araman, Ana Mandri Gusrob, korek ka dyan sir, hilangri better to safe. Kaysa maghalata naman ka binasulay sa ulihi. That's why hinugay pulok-pulok, lula dip-ed. Athea Kim Iriman, naga-monitor man. Sinanay Bilin sa Lao, salamat gin. Romy Agsam, si Pilton Lipura. Good evening, Sumbray. Monitor lang ko sa Pasay City. God bless Action Radio. Salamat. Marcelino Pamolino. Good evening, Sumbray. Hindi pa pabor sang face-to-face. Okay lang na ang distance learning. Kaya delikado pa subong anhon, unahon, taanay safety sang bata. Bawi lang ta next year. Basta safe lang bata kag teacher. Correct. Rose Gibara Araman. Pedrinia again tamiyaw kuman gali idol bro. Maninay kag Maninoy Berting kag Maninay Rosa. Salamat kidak Sumbray. Maribel Tanike Nitunay. Good evening pa shout out lang family Tanike sa Barangay Granada from Maribel Nitunay. Mike Lawrence Esperagusa. Good evening Sumbray. Tamiyaw lang pamatigid subong sa imo diri Alihes Torrevilla family. Salamat. Si Aner Sier, ano ning iyaman, MJJBB. Michael John Season, good evening, Sumbray. Sa Japan, ang mga kabataan more on activities sila sa school kaysa modules or theory. Kung sa bagay. July Derla Celestial Honko Tigsmana. Surbay dapat si Briones ang paeskwelahon face-to-face liman. Iman Yanson, good evening. Mas mayo tani ang face-to-face. Sundon ang protocol. Pwede na guro. Ang 10 ka estudyante okay na kabudlay gid sa amon mga ginikanan. Salamat. Lain-lain nga mga opinion. No? May ara may pabor, may ara man hindi. Ami Agustines Varon, good evening, Sumbray. Tamiyaw ko lang Elmer, gapamati gid permi sa program mo sa Kalumangan, Bago. Salamat gid. Si Sir Pedrinia, good evening, Idol. Patamiyaw lang mga pamilya ko kanday Toto, Rene, Masing, Bukay, Maymay, Buding, Tikboy, JM, Jongjong, Bad Boy, Kapid Special sa Amon, Palangga, Mama Judith. Okay, si Judy Derla, Action Bray siguro, gid na ano man, tilang gid. Matulog gina si Drilon. Si Dilimay dapat continue gid serbisyos prisuhan. Katiber may gabi monitor gid, God bless, stay safe man. Jopring de la Cruz, good evening Sumbray. Live ko sa Balay, Barangay Talubangi, Cabancalan City. Salamat. Si Nanay Elizabeth Malaka Gamala, naga-monitor man. Keep safe everyone. God bless. More power to ARB number 1 AM station. Imbong Chocampo, evening Action Bride daw, signs of the time na nagakatabo sang subong prayer na lang tapirni. Correct? July, good evening sir, grabe nagidri at Bacolod, especially sa Amon Barangay 2, Purok Lampirong. Ay, taga dira kagali ma'am, no? Oo, gani man. Michael John Season, naga-monitor man, always sa Chato Elias Paranaque. Keep safe mga ka-Energy Fans Club. And to all news anchors of Action Radio, thank you again, belated happy birthday to my cousin Pamela Pidyongko Martir and Nis Anika Pidyongko Martir. Sige. Richard Diriquito, Action Bright, good evening. Monitor lang mahusay kag sa Dorumal Iwahig Warehouse. Salamat kid. Ramona Aziro, naga-monitor sa Barangay 35. Pedrinya Adol Brian, tamiyaw lihog utod ko masing palahubog kag Bukay Upaw.
Rosini Tabibi Araman, Romy Castillo, good evening Sir Bry. Monitor kami di sa Barangay 29. God bless. Salamat. Okay, diri pas dalom. Jema Makila, naga-monitor man. We missed watching you. Stay safe always. Salamat. Princess Joy Binyas, good evening Sir Bry. Hindi ko na lang paeskwelahon anak mag-amuna plans Briones. Tamyaw ko lang Vicran family. Dira sa Manbanao, Don Salvador Benedicto, G-Boy kag asawa ko. Thanks. Wow, salamat gid. Mga kasi barangay taniho. Sanso Jaime Alin, good evening Sumbray, watching from Houston, Texas. Wow. Vanessa Mayo, good AM Sumbray, and to all EFC of ARB number 1, watching and monitoring here sa Snowy, Minnesota. God bless you and Action Bright. Salamat. April Montero Palma, naga-monitor man sa home site. Ken Micah Villanueva, good evening idol, watching live from Fortune Town. As a college Action Bry, okay na ko sa online class. Haha, kay line of 9 tanan kong grades. Wow, congratulations. Good for you. No? Salamat, keep it up lang. Adele Diquito, naga-monitor man sa France. Wow. Thank you. Si Marilyn Abarte, good evening Action Brian, watching from Nato, Soligin, La Castillana. Keep safe. Domingo Guancia, good evening Action Bry, wala gid gani solve ang baha sa Bagsaysay. Mga Vice Mayor pa lang ni si Mayor Bing dugay na gid na ya ang pinatsanay pa. Si Ten Suarez sa Giking, Sir Bry, good evening always ga monitor sa firing line. God bless you sir. Please greet lang Suarez family sa Barangay Bata. Salamat. Okay, sige. Diri kitas dalom naman balikan ta sila. Alright. Si Princess Joy, nabasa ko na, no? Virgie Olpinda, naga-monitor man sa Celine Homes. Safe gihapon ha, and God bless always. Vanessa Mayo, ang Redwater nga flood sa diinto sa Surigao. Joselito Latuza, Action Bry, monitor man kami sa Iloilo Latuza Farm. Sige, di ka mo magalinadra lang kamo ha, kay may dalag ko pati nga balita, karon dugay ato balang mag-live-in, balang nagkalamatay kagabi sa Banwasang Murcia. Ano gid lang kausa sa to i-news to sa inyo dugay. Las 8:02. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon.
Ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable at ang balita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ng dala inspirasyon, Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala Pati sa Aksyon Radio, kaupod si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagad Aksyon Radyo, Philippine Standard Time, las 8:09 na. Mag-a-endorse
gid ang pasalamat kay wala gid naglawig ulan, ga monitor lang ko diya sa Silay si Nay Celia. Correct na Nay, no? Kaya ang Silay do ka prone gid sang baha dira sa inyo. Pasalamat kita sa mahal nga Ginoo. Good evening, Sumbright. Amyaw ko lang mga pakaisa ko. Purok masinadyahon, pahanukoy, bye-bye, Jodima, Tata, Tabing, Dodoy Leo, kag Johnny, halin kay Neneng Gretel. Salamat gidra sa inyo. And good evening, Sumbrian. Monitor lang sa ibang program. Greet ko lang sister ko, Virgie Tison, kag Fernando Gayon Dato, dira sa may crossing Cambaog, Hinigaran, si Anje Galinia. Si Anje Castillo, Bangga Totong, Barangay Felisa. Sige. Last one. Good evening, Sombray. Hindi tanan nga tawo disiplinado. Kung magsakay ka sa seres, halin kabankalan pa hinubaan, wala na iya wala na distancing. Ga dinaguso ang mga pasahero, no? Gani manoti dapat kuan na iyan na iya sang konduktor kag driver nga trabaho da nga kuan na sila distansyahon. Action firing line. Kalin ko kisa ti pinagusto man ng mga naga-drive kag ang konduktor sa way gid mahimo mga kaksyon. Action firing line. Sige, so nagligad nga Sabado mga kaksyon, may isa ka pagpangluthang diri sa syudad sang Bacolod. Sa din mga kaksyon nga ang biktima diri isa ka 29 anyos nga gintawag sa ngalan nga si Medellin Benignos. Ini siya ang pumuloyo sang Purok Lampirong, Barangay 2, Syudad sang Bacolod. Lampirong, Barangay 2. Daw ka sikat na gini nga ngalan niya, no? Action firing line. Hindi kita gusto nga ang Barangay 2 daw makabig naton nga daw kahaladlukan nga lugar. That's why nga ti dapat i-project tani ang Barangay 2 dira mga kaksyon nga hindi amo na ka delikado ang lugar, no? Ang aton diri nga ti ini nga mga tawo nga ginpangluthang may mga ngalan sila abiman. Action firing line. Ining si Benignos mga kaksyon ang ginluthang while nagasakay sa tricycle nga ginamaniho sang lalaki o podyang asawa niya dira mismo sa may South Capitol Road, Barangay 8, mga alas 7 takna sa nagligad nga Sabado sang gabi. Igo ini sa iya siningatang kugo ang ining biktima ti gasandig na lang ini siya sa tricycle. Action firing line. Ining report halin ini siya mga kaksyon sa 888 Chinatown, no? Sunod diri kay Police Lieutenant Andy Ophelia, Deputy Police Chief sang Police Station number 2. Ang nasambit nga si Benignos na suspitsuhan ini nga asit iya sang Drug Enforcement Unit. Action firing line. O grabe man, no? Maginamo. Kag dugang pag-imbestigar di sang pulis mga kaksyon. Nga antes pa naman ginluthang si Benignos, iya ka pulis niya, hindi akon, nakikita pa ini. Nakikita pa ini sa isa ka kilala nga drug personality nga bag-ulang makagwa sa prisuan matapos maka-apply sang plea bargaining agreement nibla, no? Kag magluwas siniti may mga impormasyon man nga nabaton. Ang police station number 2 nga may boss si Benignos nga drug personality nga ginpatay sa area sang police station number 3 sang tinilikdan nga tuig. Action firing line. Ti karon ng police station number 2, wala pagid sang may matudlo diri nga suspect, no? Wala pagid may matudlo nga suspect plus the fact mga ka-aksyon nga ti ato sila naka-helmet, naka-face mask, dulom ang area, nagasakay sa motorsiklo, ti tapos la paniro da dahil nakasibat man to, mal-iman to sa mga tao nga ara man nagalabay dalangan lagson mo gini sila. Action firing line. So isa ka insidente nga natabo nagligad nga Sabado. Prior sina nagligad nga si Mana ti may ara man to ginpatay dang ex-army man nga si Salvador Regalado alias Badong, 42 anyos, taga Halandon Street, Purok Lampirong, 2 man sa gihapon, no? Ti ini way pa man ni, no? Gina-investigar pa man isang pulis pero ang pamilya sini pagwa sa affidavit nga non-interest. Action firing line. Now, kung pamangkoton ta diri nga to nga mga opisyalis, since denting sabat, hampang na nisang kapulisan. Ara na sa mga kamot sang kapulisan kung paano solbaron ang krimen, paano ihatagan sang hustisyang kamatayon, kag kung paano ma-prevent ang krimen. Action firing line. Amo ni perming batian ta sa ilati husto man ng mga opisyalis ta
kay ti ang pulis na design ina nga magpatuman sang peace and order situation sa isa ka lugar, mga kaaksyon. Action firing line. Speaking of peace and order situation, isa lang ina sa mga ginalantaw sa mga negosyante, Action Oliver, nga mag-invest sang ilang negosyo sa isa ka lugar. Ti kon aton gid sumayon, Bacolod kag Negros Occidental Subo nagapa-indis-indis iya sa may pinakadamo ginapamatay. Riding in tandem ang mga suspect kag ang mga ginapamatay may mga ngalan-ngalan kung illegal nga droga ang paghahambalan. Action firing line. Pero ti ano ba lang epekto gid sini sa aton sini nga negosyo, mga kaaksyon? Aton nga negosyo ining nasambit iya nga pagpamatay diri sa Negros kag Bacolod. Halin pa sa nagliligan nga tuig, tubtob subong. So far, ang masami nga mahambal sang polis naton, may kakulang sang kooperasyon sa pamilya sang napatay. Action firing line. Kung kaisa, wala sang may matindog nga witness. Hindi man makakuha sang closed-circuit television o kon CCTV footages dira. Sometimes may araman pero wala gagana. Action firing line. So, circumstantial evidence ang mahimo sang kapulisan. Pero kung maka-file case ang pulis sa mga circumstantial evidence nga ginagamit paglabot dira sa may fiscal or city prosecutor's office pa lang ginapang-reject man kiti kulang. Action firing line. So, amo na rason kung nga hindi gid iya makapadalom sa pag-file sang kaso ang kapulisan naton. Now, kung negosyong paghahambalan, para sa ako niyang ginalantaw sa mga investors ta kung ano kahilway sa mga katalagman ng ilang mga ang negosyo nila. Ikaduha laning mga iban-iban nga ginapangita nila. Action firing line. Pero ano ba lang epekto sa negosyo diri sa aton magluwas may pandemya, kita may pinatsanay pa. Online sa firing line. Sa aton nga linya si Sir Frank Carbon sang MBCCI. Sir, maing gabi dira sa imo. Welcome to Action Radio. Oo. Bye, maing gabi. Yes, go ahead, sir. Aha. Sir, ay di naman matago sa inyo. Like sa imo, everyday, gabasa newspaper, gapamati Action Radio, online, tanan na lang. Kabalo kita, grabing pinatsanay sa Bacolod kag Negros. Hambal sa ibando, ka-isolate lang, pero para on my own opinion, hindi na na-isolate. Doon ka delikado na gisang sitwasyon. Hindi ka lang guro mahadlo kung may kaya sala. No? Pero anong epekto sining isang investors or negosyo na to na sir ang kaangay sining sitwasyon subong? Okay. The other night, may gamay kami nga in-organize the istorya about sining series and killings, no? There is a Bacolod. Ting una nga na amon nga nakasugtan nga dapat ang atong kapulisan hindi lang pag-i-dismiss dayon ang specially killings as an isolated case or i-treat lang daw ordinary event lang. Especially killings, no? Yes, Kaya tabuhi na ang ginagawa mo. You just don't go, no? And shoot people. That's no. So, sling namon, dapat naman tani, i-investigahon man, kag i-analyze ini ang nagkalatabo nga I think for 2-3 months, no? Daw, ang last round daw, tiga nakabilog ni nga tiro, do? Yes. Walo? Ito? Oo, tisling namon. Basi bala. What is obvious is only the shooting sa dalan. Basi bala kung i-investigaro mo na i-analyze gid, may dako gali nga problema ang syusidad. Yes. Basi bala tuod man nga ining shooting is just the result sang isa is basi drugs, which is daw amotong initial investigations ng ulihing shooting, no? Yes, initial report na daw drug-related, kuno. It could be drug, it could be basi result na ni sang, poverty, hunger, ha? Pwede gid. Aplikon ang crime mo as against property na, no? Not saying hold up sa balay. Oo. Or maybe just gang war, no? Sa kagrupo to, ha? Balos man sa isa kagrupo, etc.
So, all of this ning namon dapat lang taon man para nga ang tutuod nga problema matagaan man solusyon. Kaya nga aman, kay ang increase in lawlessness sa isa ka lugar, especially Bacolod, which is amo niyang tulad kang negosyo kadto ko sa Bacolod kaya ready ang kwarta mo, damo di tawo, kana no? Ang halos tanan nga iban nga banwa diri ga sulod, no? Rest, recreation, pangumpra, everything tanan. It's a fact, non-fact na yan sa negosyo nga increase in lawlessness will result to reduce or decrease sang amon business activities. And reduce in business activities will result to job losses and livelihood. This is na-create pagid mo nga problema, no? Oo, especially subong na damo pagid siyang negosyante dito sa Bacolod nga way paka-abre. Iba nag-abre pero ang nabalik ng mga empleyado tunga lang, no? Tunga lang. So, tingnan mo namin number 2. Sa kinanglan, tunggan gini. Ang ikatatlo, sling namon, basi kinanglanon na gid nga ang atong kapulisan ara na sa dalan. Hindi ara sa mga backup precinct. Yes. Maybe ang sa opisina hayran ta na isang no? Non-kubisyon o panawag nila na why bagay uniform. All uniform nga forces sang kapulisan tayo ara sa dalan. In fact, nagping na mong doon basi chimpo naman nga mag-meet kami sa atong bag-ong police director kay Colonel Manny Placido, no? Oo. Istorya kung anong kalatabo kag i-offer namon niliwat ang amon assistant sa pagbuhi nila o pag-revive siyang motorized anti-street crime operatives daw masko. Kiduway na gid subong, no? Oo, para lang ang atong kapulisan ara sa dalan kag kasig magresponde kung nara sila sa motor. So correct. Tingnan mo siguro mo ng aton mabudig sa aton syudad. Kaysa nagligad to sir gawon kay istorya mo da may ara ta police on bike, police on motorcycle ti natuman do may mga plans man sila sir na. Magani do manami ito kay ti ara permis la sa dalan ti kabalo ko man kung visible ang kapulisan sa dalan especially area blang nga daw paborito sa mga buyong-buyong ng mga utod. Kung nara daw pulit ko may deterrent, no? Yes, correct. Kag ang aton man nga syudad tinuon naman ni masanag ang atong kadalanan, no? Well lighted, may pulis pa kun daw dako nga deterrent na siya. Kay isa pa kon mara sa presensya sang police sometimes ang aton nga mga hold up men, ang aton sa mga criminals, may hesitation gid man kay may pulis, may pero kun waay gid yati hapos lang katama himuon ang ila sining activities. In fact, years back naka-istorya kami sa daw di ko man dunuman sinong hippie to. May ila sa gani isa ka suggestion nga at certain hour or certain locality masulod na sila da kay amo ng area or amo ng oras sinang ilika daw rampan gid bihubog o pangawat o nanoy na masulod na sila ang ilang police patrol kag mapahuni lang. Correct. Kuan lang masirina lang. Just to sing off, ari kami di. Pulo pa batsyag lang, oo. Pulo pa batsyag lang, ari kami di, patrolya, no? Pero, amo lang na siya, pero two things sa matabos na, kung may intention to mga buyong-buyong manaka balay, medyo matahap siya. Kag ikaw man nga rasulod balay mong gapahuay na, daw tulog-tulog ka maayo kay kabalo ka nga imo pulis ara sa dalan gabantay simo, no? Yes. Sir, gahuni siya mo. Balikan na namin sa isa ka barangay pahuni lang siya. Ari kami di sa patrolya. Teka dami man mga amo lang nato tama. May bulig na. Dako nga bulig. Saan sir ang plano nyo to ni mo mention mo kina nga makigistorya? Nantaw namon schedule. We have 2 meetings tomorrow and Wednesday, basi Thursday or Friday. Sakay sir. Depende man sa timpo ni Colonel Placido. Topical bilang siguro sa 2 ka oras siguro. Yes. Anyway, hindi man nasing one time na meeting. It could be Pag may suggestion nga na sila nga dalon si
Councilor Al, Al. kaya daw siya ni Kunong Kwan. Oo, committee. Daw, Councilor in charge ang police matters. Police matter, peace and order. Oo. So, i-offer nyo, sir, ano, sir? Gasolina? Ano pa dang i-offer nyo, sir? Daw, gasolina, Aha. basta i-revive nilang atong tong MASCO, ang iyang acronym, no? Motorized Anti-Street Crime Operatives. Bauti, mayo, gid, no? Sige, bantayan ta ni sir. Para magtiyog-tiyog. Aha. Kaga mo na, Obla, ang aton nga mga kwan, mobile patrol, instead nga pa parkingon nang sa backup. Libot-libot, Oo, ginagmay. malibot-libot man sa mga lugar nga bala nga daw crime prone pa, Yes, no? yes, correct gid na. Oo, kung may mayroon man accident prone nga dalan, mayroon man crime prone nga area, certain hours. Kabalo na sila. Ang atong pulis may scientific ng ilang pagkuan mo. Study man siyang crime. Pulo, kabilog police stations tapos ang Bacolod, hindi na gid man matago, lapad, na gid makatamang Bacolod. Pero may mga police stations kita nga may mga assignments sila, di ba, sir, ano? Correct. Yes. Dason, ayon taman si Councilor Al, na pangitaan niya kwarta, no? Na ang mga areas nga madulom sa Bacolod, Butangan nga crime prone, mapasana gid, no? Yes. Basi mamuna mo. Sanad nga, may police visibility. Pero kung may mayo na nga deterrent. Yes. No? Sige, salamat gid sir sa effort gikan dira mismo sa mga negosyante. Ano kaya ba sa iban? Kung way ka malang sala nga mahadlok ka, pero mahadlok ka gid like for example, gintira da karon. Naglabay ka landa basi magtalang ang dala. Mas mahadlok ka gani kung law abiding kaya nga ang isa ka lugar, terminada may ginalampusan, ulap, mas madlo ka eh. Yes. Kaya ginapagpanglutang bala sir nga inang natabuan nga mo paglabay mong bala, way naghambal nga hindi way kadilabot, basi masalabat ka blati, hindi disgrasya, mababakal ka lang tani asin. Kuan iya, normal na sa tao, self-preservation, nga makadto ko sa area madulom, kagkabalo ko, pero may ginalampusan. Hindi kay, no? Pwede man. Nagyo ko na. Oo, padlok gida. Oo, kita, biskan, basta madulom, hadlok mong gida. Yes, sige. Tap sa gina. With that, sir, hulaton tang result. Next day, manawag kita sa imo. Anong results ang meeting with the counselor? Thursday siguro, depende sa time availability man ni Colonel Placido. Thursday or Friday. Kapi-kapi, 2-3 oras na most. Hello, istorya lang. Kaya actually, way pa kami siya eh. Ay, gali? Di daw lawig na di siya? The mga 3 months na dugay-dugay? Way pa ka mo kakita na. 3 months, I think, ika-third month na nibla ang Marso. Marso, Sige, sir, salamat. May gabi, mabuhay ka, sir. Thank you, sir. Sige, Bryce. Salamat man, Yes, sir. Thank you, sir. Take care. Good day. Yes, sir. Action Firing Line. Kita mo, manegosyante na lang mismo gani mag-offer nga bigyan ng gasolina ang PNP naton kay para makalibot-libot man sila. Kung lang taon mo, medyo ulo insulto, ginagmay no? Kaya may fund ba nga ton nga kapulisan? Alangan karon tagaan sila patrol, why ni sila yung gasolina, tanaw na palukuhon na lang nila da. Pero tinami inang buhaton sa aton nga manegosyante diri sa syudad sa Bacolod. Suliton ko, may naghambal nga na mayang kakulbaan mo kung why kay masala nga nagalakat ka sa mga kaangay sa ding highly urbanized city or sa Bacolod or Negros Occidental. Firing Line. At why kagin man dapat kakulban, why kaya kontra? Ini ka man involved sa illegal nga droga. Why ka man kay mo ini mga illegal nga activities dira, pero ang hambal ko bla, what if nagbakal ka niya bitchin asin dira tapos dira gintero ang isa ka tawo pagkatapos na salabat kay mo, why kay gid labot? Bangod nga wala sang prevention. Action Firing Line. Ang lain pa da ako mapatay ka nga way kagidya kalabot-labot kagway nasa labat ka lang gid kundi kalulukoy pagid ang sitwasyon mo. Action Firing Line. So amo na dira kon nga ati mga negosyante naton hambal nila ti dulaan sa customer. Investors nga duha-duha na pisan ng order una ginalantaw sa ngaton nga mga investors mo. Tawhay da, basi may mga hold upper da, basi may pinatsanay da, hindi na sila masulod eh. Action Firing Line. Yang syudad sa Bacolod, Subong, I hope that Mayor Bing Linardia makatuki naman Subong, although nga nakafocus si Mayor Subong sa pandemya, pero dapat hindi man pagkalimtan ang mga angpisan order situation ta. Isa man sa dako, man factor ni dapat tutukan taman sa aton sining syudad mga kaksyon. Last 8:29. Action Firing Line. Nanagin lang Action El Rey kay Life Extension Vitamin D3
Pagbalik naton karon dugay-dugay, isa-isay tani ang aksidente nga nagluntad dira sa Banwa sang Morsya. Kay nga ang gusto tani italakay, gusto naton hatagan sang warning lang naman ang mga naga-drive sa mga truck Action Oliver. Ngayon di ta sagad ka pamarking sa mga salakyan ta sa national highways. Kay people people's way ina road. Oh, yan isang tao alagyan owned by state ina. Karon kung magparking kita dira, kausa sang aksidente, madulom wala warning devices, damo may kalamatay. Action firing line. Kagabi may aksidente mga kaksyon, isa-isay ko karon pagbalik nato dugay mag-live-in patay diri. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Katalogo Vicente, salamat gid, no? Keep safe na lang tanan sa Bacolod noon. God bless you all. Salamat. Princess Joy Binyas, Action Bride, dapat pulis daya badi-badi sistema adlaw kagabi diri gani sa Iloilo sa mi pulisya galagaw dapat da mayor magmando sa commander sang pulis. Si Kent Bulakha Juaniza, naga-monitor lang sa Sinimatinian. Salamat gid. Ding lihong police visibility basi libot lang patrol car nga buli lang sang patrol car ginabantayan sa mga lain ginhawa. Kag Mr. Carbon ang ginpatay ara lang sa lapit sa Ayala main entrance indi na da dulom. That's why no nga what if pagid abi kun dulom pagid baw. Okay. Di na tong iban man. Hilda Catalogo Vicente, good evening. Sumbray, monitor lang kami ni sa Manila. Keep safe always. Salamat. Joke, good PM Magsumbray. Kilala na sa mga pulis kung sino na ang kakapot sa mga riding in tandem. Si Joke na. Warlito Wakapobre Valiente Senior. Good evening, Sumbray. Tanaw kag pamati lang kami. Tamyaw ko lang family Valiente kag Wakapobre halin sa Hacienda de Agua, Barangay Cubay. Marley Gonzaga, nakaluyan kita ni Lord kay ginspare kita sa Baguio. Thank you, Lord. To God be the glory. Yes, amen. Vanessa Mayo, Action Boy, si Action Brian niya. Great ko lang my friend and neighbor Sir Noel Amar in Canada and my kumpare Bia Jonathan. Good evening. Cathy Ver, good PM, Action Brian, Monitor Family V. Ray, Marie Chris Mitchoy, Arquillo, Nora, Bibot, Dino, Siridon, Barangay Araal. Remark sa Romines, good evening, Sumbray, greet ko lang family sa Romines sa Pinuaya DSB. Okay, sige. Check na to ng iban. Ari pagido. Merly Gonzaga, nabasa ko na. Okay. Ang internet, gaigod man. Naulanan, guro. Vicente Escobar, Idol, good evening. Nagamonitor ko di subong nga gabi. Pwede kami ka pa-shoutout. Ari kami mga upod sa Ubra. JR, Bimbem, kag Nonoy. Salamat, Gem. Okay. Jonathan Bernardes, good PM. Good evening, Sumbray, watching Binalbagan Fire Station. Wow. Thank you, Gem. Rochelle Torbella, good evening, Sumbray. Monitor kami di San Miguel, Murcia. Joselito Latuza, nagamonitor man sa Iloilo. Trixie Ibosillo, sakto, God nakilala ka paniro, ginatago na ka mga pulis. Hambal ni Trixie Ibosillo. Sadya, no? Parte, no? Kisige. Pagbalik ko dugay, plastar ko sa inyo kung paano na tabo ining aksidente dito sa Banwasang Morsya. Grabe, iya mo. Mag-live-in, nagdala lasok sila sa buli, iya sang truck. Karon pagbalik na to na, mapa-relax na ko gamay. Las 8:34.
Kaya namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan padayon aksyon radyo Pagkolon kag negrosanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Magbakod nga prinsipyo Reporter handa sa servisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita na may dala inspirasyon aksyon radyo bakolon man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolon saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sa ginadampigan padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sigsag ang mga kalintangan responsable na pagbalita pagdayon na ipalak na malasin pero sigurado aksyon na may dalagang palangga Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo salamat gid sa pagserbisyo Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo salamat gid sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan padayon aksyon radyo padayon aksyon radyo
ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Over sa Barangay Bata, Aksyon John Patrol. Isa ka lalaki akson na Brian ang hamyangon matapos nga mabungguan ang iya gamay nga motorsiklo diri mismo sa idalom sang flyover sa Dalan Lacson, sakop na siguro probably sang barangay Banago na din area kari sa Tabok Action Bay ang ruta halin sa may north padulong south. Abot sa lingon pasulod diri mismo sa may barangay Dalan Lacson, mga ka-aksyon halin sa may sulad sang Talisay nga ruta ini nga motorsiklo nga sang pula. Actually wala pa plate number kay for registration. Ang isa ka salakyan nga involved pagit sinidre amo ni ang di pasay nga jeepney nga may ruta Bata Libertad, mga ka-aksyon, no? Manong, isang ang driver ano nga alam mo gani? Ano nga ko sa na ID ng license ni Police Staff Sergeant Richard Maala. Para sa statement, no? Bata Libertad nga ruta Action Bray, iya direksyon dito man pa sulod sang area sang Lacson, no? Ining jeep. Pero initial na ito nga pag-check sa lugar. Nagasod, tay, anong alam mo tay? Junil ano? Agire. Ano tabo tayo? Dahil paliko ko daw. May balik ko, matalisay daw. Tilag ko ako di lugar. Kaya ibot na ko nga may gulpi lang na naruro. Mus siya to. Okay. Malakas rin sa kayo kamuha. Maraming bunga sa wata. So, Dre, tayo ka pundo ka o kondalakat sa nabungkuhan? Kaya inay, kasi nagkuha ko di lugar. Kaya may maliko daw mong. Tapos siya overcheck sa tracking. Overcheck sa tracking, kaya inay man ang tracking. Nakita mo sa side mirror nga nag-overcheck? Nakita ko sa mirror, kung lapit na siya, bunggo na siya. Okay. Kinambal mo kasi ka layo pa distansya to kasolo na nabungguan niya na ka? Araw. Okay. Dalo. Tapos nagsuot sa dalo mo na? Wala. Itong para sa rekta dito labog. Naglabog siya? Oo. Pero that time, tudong impact o kung hindi, gano'n? Tudong impact na. Mas ko biya impact pa bunggo. Hindi, halindig to, dasig na pagpatalaga. Dasig na ganyo. Okay. Ikaw na mga pasero kada time? Dua ka bilog, isa direka, isa ka pulset. Motong netflix ng bahay. Ano ka nang rason kung anak protegad ka? Sir? Nga nagpaigad-igad ka, di ka may tayo? Dahil nagpa ko ni kami maliko, na talisay o. Dili ko lagagyo. Kasi bawas, kanya ko sa muli, ya pala. Tumang nga nagpa ko ni lugar o. Subot sa dingon, siya to ya, alin man dito sa may alaman, no, patalisay nga direksyon, nag-overtake siya sa isang truck. Oo. Okay. Ang truck niya din, wala man siya nalabot ka truck? Wala yan, wala siya malabot yung truck. Si Teke ina, posisyon niya, ito na sa uluhan sa salakyan, buti nang layo, gitang kintabugan niya. Siyempre kaya, sa kilid mo ang impact, dira ko dito sa laglabog. Uluhan. Pero hindi ba sintro, kita gumay ang munggo mong kilid lang iya, tingil na igo. Hindi ka parte sa salakyan ng igos, ha? May wala nga tayo sa buli. Sa buli? Sa kilid, o. Okay. Tapos kayo na, consult pa man sa tayo? Ano ang storya mo ba ito? Wala mga ano kasi may mga tao doon nag-i-call siya. Maglalambala ko lang sa kanya, hindi lang siya magtindog, hindi lang siya mag-iyo para kabuto lang ariskyo. Ginamo ko lang siya. Ano ka nilot nga mo tayo? Jumil. Pila na, Jumil ano? Agire. Pila na may edad? 38. Tagatiin ka tayo? Tagaya kang bugsa.
Kabugsa. Dalbagan. Dalbagan. Okay. Diyon may lagi driver action na Bryce siling jeep no. Aha. Nga amo tayo payag na bungguan no sa buli nga bahin siling jeep. Hindi ko na kabunggo ini nga motorsiklo action bay. Actually motor way natigin na bagugid lang kita ari kali sa kilid do. Suzuki nga pula no. Aha. Maning motorsiklo check na tong karon ng ngalan kay giningagaw to kay do may mga dalom-dalom nga pilas atong persona. May helmet man to? May helmet. Ang helmet yan na suksok ya kagina wala. Ang helmet yan na suksok ya. Naka-helmet siya. Sus, Okay. mayo lang. Kaya ang helmet yan na bilhin diri sa motor eh. Yun na bilhin action bray, no? I-check na to karon ang investigasyon sa police station number 6 sa papanguna sa traffic investigator on duty, Police Staff Sergeant Richard De Maala. Kung ay labi na ang ngalan sa itong persona, kamusta pinakuling nga medical bulletin, sini nga pilason aksyon na Brian sa aksidente karon lamang nga gabi. Flash report gikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action Gandhi at sa sabutan sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Gahibi ang adlaw ay aksidente diri sa syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Firing line. Anyways, gina-endorso naton sa inyo makaksyon ang Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. may aksidente kagabi makaksyon mga alas 10 ang takna dira sa Banwa sang Murcia. Sa diin ang mga nagkalamatay diri lunsay mga lamharon pa nga mag-live-in partner. Ang ini nga mga ini aksidente nagluntad dira sa may Hacienda Manuelco, Barangay Pandanon, Banwa sang Murcia mga alas 10 kagabi. Sa din patay diring mag-live-in nga si Arnel Calalas, 27 anyos, kag Jessa Laranio, 22 anyos, kag pilason diring minor de edad nga upod nila. Ini sila mga pumuloyo sang Purok Pradahan sa Buman nga barangay. Balikan tang Patrol Action Oliver, may flash report kuno, another flash report, no? Aha. Sunod diri kay Police Lieutenant John Paul Tabuhara, hepe sa Murcia PNP. Ini nasambit nga mga biktima sakay ini sila sa motorsiklo. Kag kagabi medyo maulanon gid man ang panahon. Oy, nano man imo nga may fog pa inang medyo madulom ang area way pa street lights abi. Didto siya sumalpok ya sa buli sang truck nga nakapark sa kilid sang dalan. Nga maniho ini ni Hans Oiko nga taga Barangay Igmayaan, Don Salvador Benedicto. Kabalikan tani karon kay may another nga flash report ang aton City Patrol. May flash report liwat action John. Aksyon na barangay ginatingwaan sa nga mga otoridad nga makuha ang isa ka lalaki sa sulod sa isa ka dibasay nga jeepney nga naipit no sining isa ka vehicle accident nga nagluntad pilagi lamang ka metros ang kalayon gikan sa idalom sang flyover at sang bridery sa dalan Lacson sakop sang barangay Bata surad sang Bacolod. Actually makita naton ginabulig-buligan sa sulod sining isa ka dipasay nga jeepney nga may ruta Bata Libertad, no? So amoning isa man ni kay inaction John gali duha ni sila no duha gid. Yes, actually ikatatlo pagid ni. Pero separate ni action John ha, lain-lain ni sila ha.
Lain na, ini nga mga aksidente, action bray. na naman Mayo na ko kakasyonan, buto ang kakson, no? Dahil sa ilan na naman niya ka-flyover. Ay na naman ang bata da man. Actually, ang ining persona, nga pilason, ariyo ga sa may sulod mismo, sining isa ka jeep action bray. Ginabutan nila sa stretcher, ginkakasgan nilang bangko, no? Kaya para makuha nila ining lalaki. Actually, isa ka injured, yung dala sa gara, nagasulit yung ambulance. Giningagaw na sining mga tanion, no? Adala sa may ospital, babae. Babae ito ang pirason. Amo tong gahapa, guro. Yung dala sa may ospital action by bago gilamang. Amo tong gahapa, ginakitaan ko. Oh. Yes, no? And then, inang isa ka lalaki naman, ginubutan nila sa stretcher sa sulod siyang jeep. Kay para mabutong kay kabudlay ko ako nagsumbray. Kay ari siya binagsuhot sa dalom bala ka ginapungkuan sa mga pasahero. Dumasok na siya. Suhot. Anong sistema sa aksidente action dyan man nga nagsululuhot na da saya? I-check na ton kay actually ang mga pugo sa lugar na ginangagaw nila dire makuha ining pilaso, no? Gintang buklas na actually ginguba na gidya ang kilid bala ka jeep. Kay para ma-stretch kag makuha digtong naipit nga lalaki sa sulod action bray, no? Injured pagid ni siya. Kita ko may neck brace pagid ni siya. Check tabi kung ano gid ang natabo nga pati diri sa may jeep. Wala man ni ano ang jeep actually, wala man gani may mga guba, no? Sa salakyan. Action an. Guro botangan mo gurong isa guro ilain nga accident, ang isa lain man gurong accident action an ano? Kay same place no? Para hindi mag-confuse ang mga listeners kag mga viewers naton. Okay. Amo-among sa lakyan no, color na naglain no? Actually the reaction bray ano ni siya jeep ni siya. Yung pasay nga jeep ni. Jeep man no, pero lain lang ito ng color, no? Blue niya, blue. Blue ni siya nga may plate number FWP 564. Ang sa tabi sila yung mga nakakita sa area. So, ano natabo kayo na, sir? Dual, sir. Okay. Naglasan ng pingguana yung lagi na, sir. Anong kontraya? Dual na single motor, sir. Bawal lang kami kabalo ang isa ka-injured. Bali, ang duha, muna sa sakay sa may single na motor mag-asawa. Naglusot lang sa sulod. Tapos may bata itong na-injured man ng pasahero sa jeep. Sus ka na mo. Okay, but siringon, ang motorsiklo, kadto guro sa piyak, sir. Naliko ni guro. Kaya do impact nila, sir. Pakilig ang impact, sir. Puso gurong lagan sa single, sir. Okay, klaro ang tanay. Nang bali, ang jeep na ini, going pa north. North pa next, sir. That time may pasahero, sir. Ato, sir. May bata pa to, sir. May injured man to. Okay, tapos, napundo, di siya wala. Tap siguro, kaya naaraan sa sulod ang aton nga PT, ang patient to, sir. Okay, tapos ining pasyente, gasakay ni sila sa motorsiklo? Hindi, sa single na motor, sir. Sabay nung gasunod di sila sa jeep? Sila, Kung pala ito yung nabungguan sila ng single toy na motor. Sila ang nakabunggo? Duwan na ka single na motor ang nabungguan nila, sir. Mong before ni sila dirigoro nabunggo, sir. Pagbunggo nila, sumuot sila sulod sa salakyan? Sa sulod din sa kama? Nakabunggo, sir. Tapos nakabunggo man ng isa ka single na motor sila, sir. Susumulod sila sa jeep? Tapos nagsulod sila sa jeep? Oo, muna, sir. Uy, grabe ba? Nagtabuguro ang laki, sir. Kaya gubagin yung motor, sir mo. Nag-shoot sila nga duwa sa jeep. Ang duwa kagang kasana. Iyo, sir. Grabe ba? Tapos, ang motor nila nabili, nagtabo. Nagbilin. Tapos minsan, manda ka motor, naging bungguan mo nila. Nakabunggo mo sila, sir. Kaya naman niya. Kaya subang namo nakita, sir. Kaya wala nga balo sa isa ka pasyente. Kung diyan pagit, sir. Kaya duwa ka single motor mo. Duwa single motor. Pag-abot namon, namo na yung natabo di, sir. So, damo, pinasunda. Namangkot naman kung anong possible nga natabo. Kaya mo may laging inform sa amon. Tiging cheater lang namon. So for now, amo lang ni ang duwa pa lang sa mga injured ang na-caters ng inyong team. Oo, sir. Okay. Sige, check tabi. Tapos sini, Butsilingon, action bray ang natabo sila is, ang natabo sila is duwa ka motor ang info kay sa kabit. Nakabunggo ang motor single sa jeep, and then ang isa ka single na motor, nakabunggo man sa single na kailangan na jeep. Okay. Pwede ayo dere nga mawala ng area. Duway na social distancing, oh. Kay way na gid action bray. Korte, oh. Amo ginigali ang ginsutan niya, no? Sa tabi ang mga pasahero,
Kung may mga pasero, di sila. Action dyan, dulom ang mga lugar sa flyover. Ay, nanawa naman. Amo na yung bata. Naipasero ka mo kina? Ano tabo na man? Kay inang may nanaog to sa Perez. Kaya may traffic daw. Wala kami da nagage. Di sa babaw kami nagage. Pag U-turn niya mo na may nagsulpong sa amon nga motor. May nagsulod ka mo to? Nang laktod. Nabunggo. Pag lupok to, nakibot naman na kami. Kaya amon mga tukpan, nagalatumba na mo. Kaya nang nangayo, bubulig sa driver. Kang bata ko daw na balas ang kabilya. Nanaog man ang saway. Kung saan ikibuligan. Abot sila mo na, halin ka mo dito sa north, nag-U-turn di siya. Oo, nag-U-turn di siya. Action dyan. Action right? Ligo pamangkot ko ng laktod ng jeep. Nag-U-turn kasi na may nagsulpok sa amon nga salakyan. Paglupok to ang akon mga akon nagkalatumba naman to. Naay naglaktod ka mo inso. Oo. Tiyan mo na, amo ng obran la permida. Ano halin na ka mo, di gali Kami dito sa katedral. Dahil kami pakasto sa may series daw. Dahil may may traffic. Dahil sa babaw sa nagagi pa kay mapabata sa nag-U-turn dito. So layo sang kin-U-turn nyo gali. Porting pang laktod yung election dyan. Nagsulpok ang salakyan to. Paglupok to, ang ako mga po nagkalatumba daw. Naiklaruan ko ng bala, diri ka mo naglabay sa Lacson o sa San Juan ka mo nagtiyon? Sa Dirao, sa Ubos. Sa Ubos, Dirao, sa may baka, tapos nagliko ka mo tayo? Oo, diri sa nagliko. Kay mapabata sa. Perting shortcut. Laktod. Pasero? Daw apat lang kami bala mo. Apat na kamutin ka mo nakapungko? Sa dira sa likod sa driver. Okay. Tapos dito, lang po to sa inyo ang duwa ka nagtabog? Sa tupad ko lang gid. Oo. Kasi ganyan pa. Anong posisyon nag-amo na galing kadaan o kung nagkatakilid pa lang yan mo paglusot ka pasero to? Pagliko yan man dahil naglupok daw wala naman ko kay daw nakulbaan ako. Siyempre, action dyan, hindi right way ang jeep. Kaya nag-upi na mo ang kailid. Kung sino nga na violation, kikiyari sa tilan nga daan, diri sa nagliko. Oo. Dira sa nagliko. Kita mo na pwede likuan, bisan tabukan, gani ka ta. Nadi gani dapat pwede yung bot driver, hindi siguro kabalo. Pwede ng driver sa bon. Naglakat mo lang sa dayon, kaya nangayo pa ko bulig sa bata ko, ay kami kibuligan. Naglakat, tawal din sa tuba? Kanami buyayawon. Okay. Gina-check pag subay ang bata, no? Ano nga lan mo kanina? Alulon. Ha? Alulon. Sila na may ita? 38. Gadiin. Taga bata. Sila na edad sa bata mo ni? Nang 11. 11 years old. 11 years old. Alulon. Alulom. Yes, action bray. 11 ang bata. Bahay na. Lucky ni. Anong pila sa ginaban? Kalukoy ba? Action bray, may pila sa bata, lalaki. No? Action na Brian. Subong ang mga tinion, may investigation initial tari nga ginahimo ang katapos ng kapulisan sa police station number 3, no, para mabalo na check nung naton ginabutangan subong sang first aid, no, ining 11 anyos nga bata nga lalaki. Pero daw okay man lang saya. Okay naman siya, nag-istorya kay nag-resombray, nag-ambal sa kinasakon nga ayok ko bulig, sir, way matugali ng driver sa pak. Di kay hindi na siya magtinerda kay nga binulay og pang drive niya. Violation. Inabla mga driver, mga base nakakuha naman ni makatungging naman ni kay bisan hindi pwede agyan, dira nila agyon kay ga dali is la permi mo. Gani man. Check na beses ng Timala Dugay. Kita mong halit yan. Kung mo ito yung sa opisyo, ang jeep sang tao, ginguba na lang kayo. Kaya hindi makuha kayo na itong injured na mga persona sulod sining jeep action bray. Kaluluoy, operator da. Amo gini ang sinidiri ka ang driver, amot kundi ng driver na kadto, kaya tuwagin kinakitaan din driver sa buong mo. Ati nanago na to, kay makastiguhan gito da siya, kaya hindi among ginahimo ya. Oo, ako no, ang involved rin, hindi lamang isa ka jeep, isa ka motor, may isa kayo tumaprosiklo nga nalitan, so most probably may nauna na tuwagin nga ako dala sa hospital, action bright, kaya kinayag sa sandalan, kaya nag-apao ng iba, labi ito babae kayo na, itong una nga nakuha, among gusto makaluluoy ang sitwasyon. May mga disiplina.
Kaya medyo do lalong kita action bay ang yang itsura kay na do unconscious ang isa ka babae, no? Nga gibutang sa may stretcher. Kadamo sa ginhalitan sang animal niya. Kaya ang natawo amo sini di ba action bay may ato kay na gina flash report nga sa accident sa dalan sa flyover. Sorry ito sa guling sa may north. Kaya nakita yan hindi sa katabok sa may flyover. Sa may dalong sa flyover. Dito sa naglabay sa may babaw. Kay kung doon sa gali naglalabay sa dalom, kung nakuluto lahat sa tali, dito na sa maliko sa dalom sa flyover. Kasi siyempre babata siya mo. Sa baba sa flyover naglabay, huwag siguro nagkuha na ulunhan, kaya dito magliko. Ari pa lang din sa may dalan tunga mismo, Aksyombray, nagliko sa golpe sa tiilan ka flyover. Kita mo lang gina. Huwag gidya pulos klase mga driver mag-amo niya. Bisan di mo dalon yung aspito sa layagid niya kay nga una-una pa lang ang jeep hindi pwede magsaka sa flyover action dyan. Yes, tanan na public utility. Ay, ka mga sus. Hindi pwede. Kaya na gani kita namon ang bus ng series. So, hindi nag-attempt na magsaka. Naghulat kay Jackson Bay nga ma-clear ang area. Pag-amuto paglabay nila. Pero ding jeep niyo nag-ingagaw gid saya. Nag-una gid sa Jackson Bay. Din ka na subong. Para sa police station number 3 na nago na ni siya. No, di na ni siya. Gani man. Bata be. Ang tuwing bata be. Musta na siya? Ato siya sa station 3 action dyan. Ato to sa kono? Dito nagpapulis to siya, nanago to siya. Dito sa nagdiretso? Okay. Lalo kagina nabunggo imo te? Oo, diri na ako no nabunggoan ang akong tuhod. Ano nakabunggo si mo? Ang 10. Ang 10? Para kasulod ano? Para kasulod. Pagkabulig kayo natin. Nangayo kami bulig sa nobla sa driver. Naglakat na siya kag nagkuha kwartaya. Dasig dalagan niya? Oo, si Dasig. Nakliko lang sa gold. Oo, nag-U-turn siya. Doon nagpa-agi, di ba? Oo. Nabungguan. Sigin pa, kilid yun na yun eh. Sige nga, ang guwa lang kamada, kag nagkuha sa kwarta, kag naglagan. Kita guwaya ka mo? Pero kaya kami gibuligan. Di na to magtinerda. Amo to dyan, yos nga bata, action try nga pilaso, no? Kalulukoy. Kung makita natin diri sa dalan, layo-layo ang distansya sa tiniran subong sang jeep. Nagkaralapta sa tunga sandalan ang mga nagkarabuka ng mga kristal, may mga bilin diri sang parts sang motorsiklo. Nga makita natin sang dalan sila nga mga tanion. Kabalo ka dasing nindlagan sa mga motor action dyan. Kaya why ni sila nag-expect nga may malabay na da. Kaya hindi na da pwede agyan mo. Exactly, no? Amo turo medyo dasig-dasig ang pagpadalagan sa motor action bray. Except to the way, meron pag din nag-tereripon. Ari di mga enjoyed kay iba, ari di kalion, nagtemer. Mga sakay guro sa jeep na. Oo, imagine mo na. Sakay ni siya ka motor. Imagine mo sumaka ang drive sa motor, kasaka sa jeep ya. Gani. Kusog yung impact. Sakay ka sa motor kay ina? Lain ka ko na motor? Lain ko. Uli na kami. Uli na? Ano natabo sa inyo ya? Kay Padritson ako blao, papulay. Oo. Kay papapulay ko, way ko kadi para mo, kay do ka sila, blao. Sabi ko lang yaga dritso. Pag lapit na lang gid, dito ko nasa nakita nga gasinyas nga paypay na nga gasinyas. Ang gatubang nga motor nga gapundo gapart. Siyempre nakibot ko mo. Nakibot naman ko kay siyempre gadritso dlagan ko. Kay siyempre minrod mo. Siyempre dritso ginadlagan mo ya. Dali nakibot ka may aksidente. Nakibot na nga aran sa tubang ko. Nagprinom ako galing kay hindi nagkaya. Ha? Ang motor na bugan ko. Oo. Amo na sa motor da? Ang puti. Lain pagila. Sige. Lain pagkita nga accident. Tandari nagsunod-sunod yung action right? Action dyan? Ama time check lang ko dahil lang gid ha. Importante. Gid last 9:04. The time is 9. Yes, action bray, no? Actually, nag-gawa na ito triple accident sa area.
kay nagsunod-sunod kaya mo to gani action bray ining sitwasyon sa lugar kuno kita naton na medyo dulom why guro nakitaan kay ba naton nga mga ka-action nga may aksidente kali nga naguntad diri action bray plastaro pa niluwat naton nga FB live okay do na ano aton nga FB live action bray sige ito na mga ka-action pero gina-check natin diri basi may update no ang kapulisan sa police station number 3 in the person of police Staff Sergeant Richard Maala sining tatlo gitanan ka mga aksidente sa station 3 ni tanan station 3 ni tanan action bray ano lang metro lang ang kalayon pila lang kita metros ang kalayon sang nagduluntad ining aksidente sining gabi. Pero mo ni ko ang mas damo-damo nga mga injured ang diri sa may tiilan ka flyover sa jeep nga involved action bike sa sulod sang kaha sang jeep ining motorsiklo no ko sa kay isa ka lalaki kag isa ka babae kag karon din nga daw nadala sa pinakalapit nga ospital. Ang babae ang may pila sa ulo gibutang sa bandage sa ulo yo para sa ambulance bago lamang kita ko ari pa nagpaulo na nun halang sila para maligwahan ang dalanon action bray anyway pasta na tuduwat karon base may latest investigation na ang police station number 3 sa pagpaunan ni Police Staff Sergeant Maala may angot sining tatlo tanan sa aksidente sa isa kagabi pila lang minutos ang agwat action bray diri mismo sa dalan Lacson tanan malapit sa flyover sa barangay Bata Surad sang Bacolod. Plus report gikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz ulas sa na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Kita mo ni kay muan sa mga undisciplined nga mga driver ho kag mga wala sang ay sus do anong ilaragway ta na sa amo na mga driver man. Action firing line. Naghingagaw abi, no? Amo ning style nila kung kisa na balang may stoplight, tala mag U-turn mangita sa mga gasolinahan kag didto magtiniyog-tiyog. Do mga huros gid kag anong ginadali nila sini. Action firing line. Imagine mo na ho. Tani maka-income ka, ti subong na problema ka pa. Gabi na tani manog tapos na ning biyahe mo manog grahe ka na ti mo ning natabo. Action firing line. Ay sus ko nga mga driver nga ini din pila malanis la actually kabilog ang among kaangay sa nga driver hindi man halos tanan. Pero kasulumpaan klase mga tao niway gid kamo nagahalong sa mga pasahero nyo. Diaryo sumaka sa flyover nga hindi niya pwede agyanda. Action firing line. Ang makalabay na motorsiklo kag mga light vehicles kangay sa mga pribado nga salakyan. Wa isang di pasahero nga salakyan nga magsaka, di tinagsaka to sa yaho. Kag mag-U-turn pabalik para maghingagaw. Di maliman to sa mga nga motor to, kaya hindi siya dapat ay susko nga mga tao pabawasan ta niya. Action firing line. Mighty Sick kag Xanton Plus Herbal Capsule. Maning sige, pabawasan ko lang ang iban king oras ko or update karon sa Action Night Patrol kay kompleto ng detalye pagi karon ko sa Racing Auto nagkala injured nga ginpanghalitan sang driver nga ini. Action firing line. Sige, upod sa bugos nga puwersa sa Action Radio News Team sa pagpanguna ng Action Rex Cantong, Station Manager Suruna Magbanwa sa technical side we have Action Oliver Pason, Action El Rey Dotilio sa aton sini IT expert op ginupdan man kita sa aton sini nga News Center Girl Action and Defensor sa buong gabi. Standby sa more updates sa Action Night Patrol with Action Eric Magbanwa karon dugay-dugay. Ini naman sa Action Brian Morden nagapasalamat gid magkilibati tabos Action Hotline aga pa no update ta niya kag Action Night Action firing line buwas naman sa gabi. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Good night, God bless. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon